na Pulupandan, San Enrique, siyudad sa La Carlota, kay siyudad sa Sagay, sa tong Abril 1, 2015. Apan sa ginpagwang alistahan sang IATF, wala na ining mga lugar na lakip sa 68 ka mga lugar sa bugos nga pungsod nga pedalom sa Alert Level 1 sumugod sa Abril 16. Nagapabili naman nga normal kag irregular ang pagbiyahe sa mga fast craft kag roll-on and roll-on vessels sa Bredco Port area kahapon nga adlaw tubtob subong nga adlaw nga magabiyahe Bacolod Iloilo vice versa. Sunod kay Bredco Port Commander Chief Petty Officer Louis Campanera, ginaulat pa sining abiso nagikan sa mga shipping company kung may panibag-ong nga biyahe ilang mga barko sa adlaw ukon sa Sabado de Gloria. Ginpahagman ni Campaner nga sa karon, alerto ang ila ahensya sa posible pagdagsa sa mga pasahero, nalakip na diri ang ila K9 units sa patigayunon nga random panel inspection sa mga bagahe kag pasahero sang barko. Sandang preparado na ang tagdumalahan sang Balitang Transit para sa biyahe sa ilang mga bus sa Huwebes Santo kag Biyernes Santo. Suno kay Jade Ceballos, ang spokesperson sa among kumbuyahan. Wala sang dapat nga kabalakan ang riding public bangod regular ang biyahe samtang handa naman ang dugang pang mga bus sa tiyon nga magadag sa mga pasahero gikan sa Manila, Iloilo kay iban pang lugar. Ginpasalig man ni Ceballos sa mga pasahero nga yara sa mayong kondisyon ang ilang mga drivers, conductors kay iban pang field personals matapos ginpedalom sa medical check-up kag surprise drug test. Ginpanumduman na sini mga pasahero nga ginapatuman sa ilang kumbuyahan ang standard health protocol base man sa pangabay sang IATF. Sa katapusan nga balita lokal, nagpangabay naman ang Balitang Transit sa Bacolod Emergency Operations Center nga mag-deploy sa kaugalingon nila nga vaccination team sa North kag South Ceres Terminal. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod EOC, ini nga pangabayan na talana pagtalakayon sang EOC. Dugang pa ni Sorongon, luyag sang Ceres nga sila mag-provide sa vaccinators, nurse, kag healthcare workers. Sa tiyon nga maaprubahan posible sa masunod nga semana makaumpisa ng vaccination team sa Vallecar sa pagbakuna sa duha ka mga terminal. Pero subong, ang Balitang Transit is signifying their intention to man the vaccination site at the North and South Terminal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Balota para sa local absentee voting, pang-deploy na. Samtang masobra 270 milyones nga balor sa kalitan sa agrikultura, gintuga ni Bagyo Agaton. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbulik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2022. Sa sining nga Semana Santa, aton pamanundungan ang matuod nga simbolo sang pagpalangga, si Kristo. Yari ang schedule sang Aksyon Radyo Bacolod sining nga Semana Santa. Abril 13, Miyerkules, alas 4 tupto alas 9:15 sang aga, regular programming. Alas 10 tupto alas 11 sang aga, ang pagkatahon ni Samson. Alas 11:30 tupto alas 3 ang takna sang hapon,
regular programming. Alas 3:15 tubtob las 4:15 sang hapon. Ang kasaysayan ni Haring Esther. Las 4:30 tubtob las 10 sang gabi. Regular programming. Abril 14, Huwebes Santo. Las 4 tubtob las 4:45 sang aga. Regular programming. Las 8 tubtob las 12 sang udto. Fatima. Las 12 tubtob las 2 ang takna sang hapon. Okay ka na? Okay na, okay na. Good! Nami kay daw ga multitasking ka bala. Oo, very multitaskerist. Very kuha gina sa very ano ganina panag na very economical. Economic. For the economy. For the economy. Good morning, Nanay! Kay Raymond Medes Manakil, Melilioligo of course. Uy, ari na pare mo, Turko Jongko. Hello, Yes, good morning. morning. May pagpamalandong ko no mga ka-action. Kay Ruel Montaño Vicente, good morning. Action Boy and Action Doret. Si Action Eden, God bless. Action Eden. Okay. Faustino Capilio Navarro Jr., hello, good morning. Kay Tita Melanie Celeste Dasas, good morning, man. Kay, kay Brian, good morning dira sa imo. Why ka mo naka-boyfriend, girlfriend ni Brian sa una? Ha? Why ka mo ka-boyfriend, girlfriend? Wala do ka ano lang gid sa amon Daw ka nga friends lang pag gid ya. do ka mag-utod lang gid sa amon nga turingay. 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 Kay Vicente Escobar. Kay Escobar gali. Turingay ako sa word nga turingay. Oo. Vicente Escobar, good morning. Watching from Moises Padilla. Ay, Action Boy, birthday pala sa imo ihada. Caitlin Nang. Happy birthday, Caitlin Nang. Happy birthday to you. Happy birthday, Caitlin. Pila na edad ya? 19 ata. Ano? Ay, do last year nag-debut siya. Anong mahaba dalata to siya subong Semana Santa? 19 ka Blue Bills. Wow, sana all. Di kay Semana Santa, kundi na puasa na siya kag daw. Lugaw ang pwede. Kuha ng ano gani, kadabar ni Santa. Ano gani? Ang may ano gani? Binignit na sa Bisaya. May ano na siya, may ano na siya. gani? Ang ano wala? Ang gani tawag sa Ilonggo man? Binignit sa amon sa Bisaya. Ay. Parang dumata na bala? Muna, naikadali lang. Anong ginakaon mo kung Friday? Kung Biyernes Santo? Wala pa siya na Ano gani ang sticky na wala? Nga may mga sago, may saging, may... Lualo. Sapad. Wala ice, init. Init. Lugaw na tawag. Lugaw. Diba? Di lugaw ya kano na lugaw, linugaw. Nilugaw. Actually, linugaw. Kay pinignit na bisa mo. Nalipat ko sa tawag. Okay. Thank you so much, Ma'am Vanessa Mayo. Taga Minnesota, parang itudlo sa akin. Taga Minnesota, parang itudlo sa akin. Thank you so much, Ma'am Van and Doc Matt Mayo. Hello dira sa inyo. Of course, kay Ma'am Jinky Dalagdon, may agaman. Kay Dennis Richard Tibor Roma, Caitlin, ang happy birthday. Pawala ka lang gali nga amo ka ha. Nga amo ka? Hala, hambalyo pawala ka lang gali nga amo ka ha. Sino nga bal? Sa Bali Dennis. Din. No, kita mo birthday ni sang... Birthday sang isa tao kung may amo na ano. Gani. Caitlin nang happy birthday, pawala ka lang gali nga amo ka ha. Hambalya. Ano Ano na mo yan Dennis? May sumpa. Ikaw nang gwapo eh. No? Okay. Ay, nanon nga katabo sa aton nga. Ay, nag-back sa ako niya. Ay, ano nga. Yes. Doon kakiwi sa akon nga hair, how? Ha? Kakiwi sa akon nga hair. Ba? Ang hairline. Ang kiwi mo nga Hairline. ang tunga, ano nga? Hairline nga ni? Anong hairline man? Hairline din. Oo. Ano nga ni panawag na sa amon sa malaki man? May aran na panawag mo. Ano? Paano dumami? Lipat ko. Kay Jessa Loriezo Geliaduga. Good morning. Watching from Barangay Tacoling. Feeling nga wala, I'm very small. You just, sa akong pulong ko. Di kaya kada ko sa bulong ko, ano? Tani nangita ka sa... Tani, may mga naman. Sige lang kay
ma-adjust. Sige lang, Ma-adjust tayo sa tanan nga tion, Action Boy. Kasi Okay. ilan tayo butang. Okay? Chiba is na sa OTTG nag-greet Yeah, mo na. wala Oo. pa. Oo. Good morning Mga sa taga tanan. OTTG na. Operation Tulong Task Group, good morning. Yes, good morning. Dira. Kag Tano Gisok, good morning man. Oo. Masiling naman ni Dennis, maghalong po tayo at pagpamalandong sa igadigad. Gadiganan. No, no mo Hindi yan. pwede ka, hindi ka pamalandong sa tunga-tunga, Okay, basta mabungguan. Gadigad. Di wala man ni Mayo, kwan ah. Wala man ni Mayo tawo. Kay Melvin Gafama- Piñafiel. Si Ruby Fukihara sa Japan. Good Ohay, morning, gozaimasu. man. Raymond Medes. Ikon din, hindi kompleto. Ako ni Manansala. Wala pa di ka. Manangkil, perso. gali ni Manangkil. Oh. Ha? Din ka naman. Ruel Montaño Vicente. Kag, akin na na. Nabasa ko na mo. Tika, sa dalong yung way ka to kabalin sa babaw. Halin ko bala kay Raymond. Ti may harap agad babaw. Ay, meron pa. Sige. Si Maninoy mo Juan Bolgalyo is also Maninoy, watching. good morning. Ginatan nga nilugaw. Tsakto ah. Oo, mo na siya. Jess, da ka lang buti na da? Kay Jessa Lorieto. Yes, wala ko game basa. Hair shape. Kay Archie ba? Hair shape ko naman. Butsi mo da. Butsi Ikaw karon pa pamalandong mo. Ang brown na karon Dennis, hindi Abi, gid pagpamalandong ka pa- hindi gid mo dahil ang pagpamalandong mo. Bala ano man da bukol. Standby sa mga balita national. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2022. Sa sining Semana Santa, Time lasay sa 24 sa detalye na sang mga balita national. Inanunsyo sa Commission on Elections kag ginumpisa na ang deployment sang balota nga gamiton para sa local absentee voting. Sa dinggit pangunahan sang Committee on Local Absentee Voting ang deployment na sang local absentee ballots kag iban pa nga election paraphernalia sa mga ahensya sang gobyerno. Kalakip sa mga sang absentee voting amo ang mga katapos ng media ga mga empleyado sang gobyerno kay uniform personnel nga mga duty sa Mayo 9 kung sa adlaw sang eleksyon. Ginbahag ni Comelec spokesperson James Jimenez nga si 60,000 kabalota ang ginimprenta para sa local absentee voters. Na-record sa Department of Agriculture ang 270 milyones nga kahalitan sang bagyo agaton sa sektor sang agrikultura. Sa ginpagawa nga record, ginpahag sa DA nga halitang na report sa Eastern Visayas kag Caraga. Naglambot sa volumes ng production loss sa mga lugar, tub-tub 16,000 metric tons. Nagdangat sa 3,168 ka hektarya sa agricultural areas. Ang halitan lakip man ang 2,199 ka mga mangunguma. Sunod sa ahensya, ila pa i-validate ang mga impormasyon kay ginapaabot nga magsaka pang halit sa mga lugar nga ginlaslasan sang bagyo agaton. Nagapreparar karon ng DA sang rice, corn, vegetable seeds kag iban pa nga bulig sa mga apektado nga mangunguma. Magahatag man sang bulig ang Agricultural Credit Policy Council pagi sa ila Survival and Recovery Program. Nagbato naman ang Pilipinas ang 75,000 ka doses ang gindonar nga bakuna sang Sinovac gikan sa gobyerno sang Qatar kag Sinovac Biotech.
Ang bakuna nag-abot sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 mga pasado alas 11 ang takna kahapon sang aga. Sunod sa National Task Force Against COVID-19 nga 50,000 ka doses ang indunar sang Qatar government kag Sinovac Biotech naman ang naghatag sang 25,000 ka doses. Magapabilin sa Alert Level 1 ang National Capital Region kag masobra si 60 ka lugar halin Abril 16 tubtob 30. Kalakip naman sa component cities and municipalities nga ginpaidalom sa Alert Level 1 among Arita, Nueva Vizcaya, Basud, Camarines Norte, Aniniway, Antique, New Lucena, Iloilo, Tubungan, Iloilo, Victoria City, Negros Occidental, Drevilla, Bohol, Sapang Dalaga, Misamis Occidental, kag Tantangan, South Cotabato. Sa idalom sa Alert Level 1, ginatugutan ang interzonal kag interzonal travel. Samtang nakapatubang naman sa bagong reklamo si Government Anti-Communist Task Force spokesperson Undersecretary Lorraine Badoy bago sa kinaligar red tagging sa mga community pantries. Ang kasong ipasaka ni Zen Bernardo sa Office of the Ombudsman. Si Bernardo ang iloy ni Ana Patricia Non, ang organizer kaya nag-umpisa sa kilala nga maginhawa community pantry. Nasaad sa reklamong kinaligar pag-red tag ni Badoy sa community pantry organizers nga konektado amay ni sa Communist Party of the Philippines, NPA, National Democratic Front, kag pila pa ka mga aligasyon. Ginpahayag pa ni Bernardo ang tikang ako nang ginhimo ni Badoy nga pag-red tag kag pagpalaptas ang sala nga impormasyon online kag offline batok sa mga community pantries kag organizers ang nagapakita sang disinformation, abuse kag misuse sang iya autoridad, lakip man public resources kag nabutang sa peligro ang kabuhi sa mga ordinaryo nga pungluyo. Ini ang pinakauli nga kaso ipasaka batok sa kontrobersyal nga opisyal. Ginmando sang Department of the Interior and Local Government sa local government units nga magpasar sang ordinansa batok sa obstruction sa linya sang kuryente. Sa Memorandum Circular 2022-036, ginpahag sa DILG nga kinahanglan magkuha sang certification sa mga LGUs ang plano nga magpatukod o kung magpatigayon o kung na may patigayonon nga maintenance activities malapit sa mga power line corridors. Dugang pa sa DILG nga kinahanglan mapasiguro ang anuman nga aktibidad nga hindi makaapekto sa PLC. Ginpahag ni DILG Secretary Eduardo Anyo, importante nga may regulasyon ang LGU sa mga aktibidad nga mahimo maka-obstruct sa linya sa kuryente kag para masiguro nga tayuyon ang supply ilabi pa nga nagasaka ang demand sang elektrisidad. Good morning dara kay Anthony Louis Habaga, Teresa Linaha Kayaw, kag Armando Liboon from Quezon City. Kay Barok Raham. Morning madano kay Tisay Ortega. Sige. Happy birthday liwat sa Yada ta kay ako na Yada. Data man? Ako na Yada. Ligo no pa ko sa Caitlin Nang, happy birthday. Yes, happy birthday Caitlin. Teden tada. Kay tungod nga puasa subong, medyo puasa lang na Yada. Oo. Okay. Ay, nakasave si Nelly. Makakuha. Hambalin na. Ay, salamat. Be understandable. Yes, pero ako sa una, wala action boy. Kapilagi na iyang, Friday. Gito pero may katabuan. So, lugaw-lugaw lang muna. Lugaw lang muna. Sige. Standby mga action sa Action Report second portion. Magasunod sa dilig lamang mga pod-action, Fred Salanga. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon, Eden Abos. Aksyon, Boy Duran. Mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo.